Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Standby sa Action at Patrol, magasunod sa dili gid lamang malugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! My God, I hate trucks. Aksyon! Night Patrol! Aksyon! Night Patrol! Field Reports! Sa liwat mayong gabi, kamusta naman mga palangga na Montag Paramati, region-wide, mga palangga kita sa nabilin, 1 oras, 14 minutos. Karon ngadlaw, Lunes, petsa 17. Happy birthday, happy anniversary, DYEC, Aksyon Radio sa Bacolod. Kasano lang subong 51 anyos na ang DYEC Aksyon Radio sa Bacolod in the name of public service. Sa aton nga mga listeners, sa aton nga mga sponsors, sa bilog nga kapamilya sa Aksyon Radio Bacolod, congratulations. We are now on the 51st year anniversary sa serbisyo publiko sa pumuluyo sang bilog nga Bacolod kag Negros Occidental sa kutob malabutan sa aton sini nga broadcast. Sa inyo tanan-tanan, whoever you are, wherever you are, salamat sa inyo gyapon nga pagsalig sa DYEC Aksyon Radio sa Bacolod. Kami magapadayon sa pagserbisyo pagi sa pagdulong sang mga balita from where the action is. Amon nga commitment sa aton nga mga listeners nga wala untat, wala nagakataka sa pagsuporta, sa pagpamati sa DYEC Aksyon Radio sa Bacolod. Kung wala sila, wala man kami diri. Amo ginang dapat naton tandaan. Kung wala ang aton nga mga tagpalamati, wala ang DYEC
Aksyon Radyo sa Bacolod. That's why nga nakalabot kita ika-51 nga tuig nga pagserbisyo sa aton pumuluyo. And hopefully, magapadayon ina ang inyong trust and confidence sa DYEC Action Radio sa Bacolod. In return sina, ambon balikan sang mas madasig, komprehensibo, kag detalyado nga mga balita para sa pumuluyo sang Bacoleños kag Negrosanon. Sa Lunes naman edisyon sa inyo sining nga palatuntunan sa kinahanglan, liwat naman naton nga mangin kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton sining nga news team, aton sining nga mga correspondent. Sa liwat naman nila sila nga pagdulong sa pinaka-ulihi labas na tipon nga mga police report, blotter entry, record of events. Opisyal nga nabalag sa libro sa aton sining kapolisan, Central, Southern, kag Northern Negros. Of course, ang aton sining mata kag dulungan oras sa kagabihon, ang aton sining nga Patrol 2, aton sining nga Crosswind Patrol kay na panalagang biyong may mga ginresponderar na nga mga aksidente kag incident. Anano pa nga mga eventualities from where the action is. Ara si Action John Diaz nga mag-responder back-to-back sa aton nga piloto, Action Papang Nixon Tahom. Ang aton mga pagbantay sa pinakaulihiman nga mga balita, update sa nasyonal kag international, buylog nato ng puwersa ni Action ang Defensor. Opdal makita sa ato sining nga mga technical partner diri sa studio ay master control sa technical side, si broadcast engineer Henry Spolgar. Back up diri sa aton nga IT expert Action JM by Kin. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talok, Syudad Sang Bago, ang puwersa naman ni broadcast engineer Edward Balico. Sa kinahanglan, ang inyo sinalagad ang Kormana Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Derek Magbanwa, op dilinyo ako sa labilin. Isa ka oras, 9 minutos, nga pagpangalagat inyo palatuntunan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Ang unang porsyon sa ato sa pagpangalaga giradulong sa iyo sa kalawan sa Santon Plus Herbal Capsule. Ang sekreto man sa Santon Plus Herbal Capsule, nagapabako diri sa aton nga immune system. Nagabulig para nga mangin maayo ang sirkulasyon sa aton sining nga dugo. Skin problems, gum diseases, sabat ina kag mabuligan ina sa Santon Plus Herbal Capsule kung magtumar kita adlaw-adlaw. Santon Plus Herbal Capsule, balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Action Night Patrol! kag ini Sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon!
Aksyon Radyo. Aksyon! Night Patrol! Kagili mga bayan sa ato sila pagpangalagad giradulong man sa iyo sa kalawan sang ang Evergreen Herbal Capsule. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Night Patrol! Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 9:56 na. 4 minutos para bilin antes kita magaungot sa tak ng alas 10 maulanon ang panahon diri sa Tacloban sang Bacolod. Siling sa Pag-asa may duha ka LPA nga mo ini ang nagapaulan sa pila ka bahin sa aton siling nga pungsod. Ang isa ka LPA actually nagapagwa na ara subong sa Kalayan, Cagayan. Nagapagwa na ini sa Philippine Area of Responsibility, pero may isa pagid ka LPE nga ni si Plata na Pag-asa ara sa Hinatuan, Surigao del Sur. So pila ka bahin sa ato sining pungsod sa Pilipinas, especially ang Eastern Visayas, makaangkon sang maulanon nga panahon. Why chance siling siyang bagyo, siling siyang bagyo. Wala chance siling sa Pag-asa nga maghimo ini sang bagyo. Pero amo ni siya ang makapaulan sa pila ka bahin diri man sa porsyon sang Western Visayas. That's why ang Bacolod maulanon tungod sining LPA. May gabi dila kay Migo ko Homer, Kahipo and family. Kapaurok-urok na siya. Sila ni Ramel Ugatis Hanoy, Mr. and Mrs. Joseph kag Julie Chuan family, happy listening kay Mr. and Mrs. Manuel Ku and family dira sa Silay City. Ang mapisan kawarding LTO Chief sa Bacolod, Mr. Rio Ventampos, kag si Ma'am Julie Hamandre kag si Engineer Nonoy Galunan sa All Sector Industrial Sales sa Kabangkalan, ara ka paurok-urok na. Si Rogelio Toto Katalbas, ara man, asawa ya kabataan niya, pati amon amigos puno lunok. Bisay Mrs. Roger Montalbon family, good evening Kay Maninay Sencha Morph, kay Maymay Kagkaloy Bibidor, dira sa Rosario Heights. Mga suki tani. Si Mr. and Mrs. Marinoy Jerry Ontiveros and family, sa kay Toto Chong sa Apollo Restaurant, sa kay Bambam, sa kay Bimbim, padayon sila nga nagapaurok-urok sa Action Night Patrol. Amo man si Daryl John Induma Batadlan, si G. Phil Gostilo, gapa urok-urok man pamati sa Action Night Patrol program.
I-check na ato sila ka patrol 2, ang ato sila crosswind patrol. Actually, duha ka mga shooting sila tagluntad. Karon lang nga adlaw sa Bacolod. Ang una nga shooting sila tagluntad dira sa may think barangay 16. Ito lang bypass operations ang Regional Drug Enforcement Unit. Nga ang ila subject sa bypass nagbato. May gunman mo. May 38 man. Di hana magbato. Ati pinalokpan sa taga RDEO Igo sa tiil. Gin-neutralize lang siya. Ini nga gabi sa Iroreco, Barangay Bandalagan, tiniro sang, I think, riding in tandem ni. Ang isa ka aktivista, babae pa naman, inanoniman. Do ka, kuha na gid? Do ka rikot na gid sang kalibutan, no? I mean, again, suliton ko. Ang kabuhi sang tao daw, baliwala na lang daw sapat ba? Ang nagahimo sila sang krimen daw ay kadlok. No? Si babae pa naman, no? Tiniro nila, patay gid. Aktivista ni siya, no? Ara nakatutok ang kato sila Patrol 2, Crosswind Patrol. From where the action sa area sa police station number 2 at number 3. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Reports. Dari sa action, John Diaz, live report, station number 3. John, maing gabi, please come in. Maing gabi aksyon, Eric, maing gabi sa tutanan nga magka-aksyon. Sa nasilig na ang patrol live kita nag-report dari man mismo sa may police station number 3 sa nga gabi. At ang gina-follow up, ining status ng kaso nga naguntad pagpanglutang pala dari sa may Santa Maria Street, Iroreco Subdivision, Barangay Mandalagan, Surad sang Bacolod. Okay. Initially, ang ngalan sang biktima amoning kinluthang kagpatay amoning si Zara Riboton. Siling gabi, gingwa natin confirmation from the police and then check nila ang detail. Nagkatod reaction direct ang pakaisa ni Sarah Riboton dari sa may backup 3. O galing nagpamalibad lang nga maghatag song statement. Okay. Kag iyaging kumpirmar nga ang napatay amo ni si Sarah Riboton Alvarez. Ang middle name, Alvarez. Riboton. Okay. Riboton ang middle name, action dyan? Yes, action direct. Okay, so kung lang tawon ta, ang iya siningalan is Sarah Alvarez. Yes, action direct. Riboton. Riboton. Okay. So ang complete niya is Sarah Riboton, Sandalaga siya, Alvarez, Sandalaga sa Riboton. Yes, action direct. Okay. Aktivista ni siya dyan, no? Ang ma-confirm sinaguro kung activist siya, ang ila kung i-confirm kag i-admit sang grupo sa mga militanteng hubon nga siya membro sang ila grupo Action Direct. Si Marcel Espina ang NGO-GP nato, hindi think nakapalayag na ati aktivista gid man siya. Yes, kaya actually according Facebook. kay Mr. Ireneo Longinos sang karapatan o Bayan Negros, ginaulat na lang nila dari pagi sa Action Radio Bacolod nga mag-confirm pagi sa police nga sa gid manini. And tonight, gapamati sila. Maybe later magkatimbre sila kung ara na ready na sila na mag-confirm kag makatag sa official statement nila Action Direct. Amo nang rason kung nga diri kita nagtutok sa area sa station number 3. Official statement with regards sa kamatayon ni Sarah Alvarez. Yes, kung member gid Manila or hindi, kay confirm nila Action Direct, no? So, sitwasyon dari, ang base sa record nga ito nakuha sa katon nga mga kapulisan. John, by the way, more information sa police nakuha rin ang bangkay ni Sarah ni sa area? Yes, ara na sa may Abbey Funeral Homes, Okay. sa may barangay, o konsahalan doon, Black Direct. Ano mga recovery dyan? May mga recovery ang itong soko sa crime scene? Area, kaina, pagkandak sang investigation, sang scene of the crime operatives, Okay. o konsoko, may mga recovered to kaina nga anom, kabasiyos, sang wala pa may baluan, kalibre sang armas dutang. Okay. Ang kalibre sang armas dutang wala na recover, may gamay nga bad Action Direct, nga posible dito na makilalaan gid ining real identity sining napatay. Okay. Kagapi amo naman to na ang recovery sa area. Example lang abi sang bitbit to ni Sarah nga plastic na inod sang panapunon na tuguro nga pork barbecue kag may isa ka putos nga puto
Actually, exetupad, no? Aside sa pagkaon nga ginadalaya, may na-recover nga anom ka empty shells sa hindi pa ma-identify ang kalibre sa armas lutang. Ang igo dyan, nakitaan mo initially sa lawas siya? Kaya na, kung ato makitaan, more on body nga ego actionary. Sa lawas siya? Sa lawas. Do, sa ulo, do, hindi na ito makitaan. Okay. Kung may pilas ged. Ang iya lang gid nga lawas, kaya ang dugo, bala, gatipon sa likod yung portion actionary, no? Kasi ka anom ka bala, I mean empty shell, kung may mga deformed slug pa nga ma-recover, but sila kung may kainit ang nagtiro, ang nagtiro mismo, ginsigurado, nga mapatay ining target nila. Yes, actionary, no? Amo na gani, ang paglanto naton, may mo bala, dinabakay na, kay Police Captain Richard Parito nga kung ginplanuhan. Okay. Yaw tiyan balik ka Police Captain Richard Parito, imo ginplanuhan kay nga sa dalan digto yung ginlutanggid, no? Mismo nga nagapalakaton ining si Sarah Riboton Alvarez actionary. Kung mo ginplanuhan kag posible may surveillance. Prior. May surveillance. Prior sa insidente. May ara nga nagahulat nga motorsiklo nga makikinsakyan sa suspetsado sa pagpalagyo. Okay. Kung silingon niya ara gid yung ginabulubantayan kinila actually kining suspect na mismo o kining biktima, no? Okay. Kining ginpatay karon nga gabi actually. Gina-check na lang nato nga mangin available mismo man, no? Si Police Captain Richard Farito sang station number 3. Okay. Kay kinalantaw naton ang background sining ginpatay karon nga gabi. Pagkaibalo naton ari sa makitaan sa pilang ka mga rally, hublag protesta. Ginakabi binisama sa mga resource speaker kung kay sa actionary. Ini siya taga syudad sang Cadiz. Okay. Ang natabo sila diring siya ginarintahan nga balay. Manog isa pa lang siya sa kabulan sa palabuton Agosto 19. Miyerkules actionary, 1 month pa lang hindi siya gatiner. Okay. Ang informasyon kay na dito sa lugar is nagapulit lang siya para magtulog. Kung temprano, nagalakat siya. Kung may kinakatuan siya, biyak siya na may ginaasikaso, may mo nang iya nga mga activity. Kung gabi lang siya mapuli, da matulog. Okay. Yan ang pagkakilala sa iya sa mga pumuloy sa lugar nga si Sarah Riboton din man siya. No? Amo na yung identity niya. Sarah Alvarez. Hindi, ang pagkakilala sa mga pumuluyo dra. Si Sarah Riboton. Nga balay, Sarah Riboton. Okay. Amo na nga kay na nag-conclude initially ang police nga Sarah Riboton ang ngalan niya. Okay. Pero eventually sang gin-check nila ka nagkatod sa may police station number 3 ining himata mismo niya. Okay. Ang iya pa kaisa gin-confirm nga sa si Sarah Alvarez. Sir, check ko ba? Pasensya, na-disturbo ko na kay Police Captain Richard Parito. Sige. Kung nato na Action Eric nga gabi. Sir, may gabi live ta sa Action Radio. Makulod po na sa Action Eric, sir. Yes, mayong gabi, Action Eric. Sir, masubo ni kiti sini nga gabi, may shooting incident. Ano, sir, ang inyong investigation? Nga, langid nga tuod, sir, nga nakuha nyo na, sir? Yes, no, may ara. Nakita nga identity sang biktima. Pag ini nagapangalan sa kaya Sarah Riboton Alvarez, taga Cadiz City ini siya. Okay. Ano confirm na, sir, sa inyo? Pamilya naman mismo, no? Yes, pamilya naman mismo ang na-confirm sang iya matutuod ni ngalan. Kaya na, sir, ano paano natabo ko, sir, ang ining shooting incident man? So, kanina, base sa allegations ang iya nga upod, no, o na caretaker dito sa iya nga boarding house, nga nakitaay lang sila gid ni Sarah nga ni sa Sarah dito sa may kasalan o kung sa ginabaklan nila sang inasal. So pag naging biktima nga maupo na lang sila puli sa boarding house. Okay. So ginulat man nila kag nagupod sila puli. Pero sa mga 25 meters away sila boarding house, may isa ka lalaki nga kalinman sa ilang likuran. Naging tiro ini si Sarah sa likod una. Okay. Oo, sang 3 ka beses. Pag uy na sang biktima na kag natumba, dito pagid nga gintiro pagid sa liwat. 3 pagkabet. Finishing, Itong duwaya ka mga opposite, sir? So, nagdalagan sila, no? Pag wala na sila man ganit kakita, kundi ang direksyon sang suspetsado. Botsi, magaling nakisabay lang to si Sarah pa uli. Yes, kaya itong mga isama sila ka balay, nag-ayo man yung biktima nga upod na lang tapulik.
Okay. Hindi na pinasa ko na sir. So, wala pa kaya nga ako nga investigator sa bunga to pa sa funeral homes, no? Dito yung nag-conduct pa sa iyang investigation. So, di na natin mabalaan kung pila kagani sa tuon sang na angkon sang sini nga biktima. Pero kung nantoon sir, planado, ano? Ang natabo. Yes, kung makita natin nga kita mag-analyze daw gin personal din siya. Kasi wala naging ulamit ang duwa. Wala na kagagadi kita na maglakat tong duwa kay Loyo daw base gani sa iyang aligasyon kanina kay nasa upod ya. Pagka sila uyatay bala kamot, uyatay kamot. So, so meaning tama gid kalapit ang pagtiro sa biktima. Siya lang ito gintuyo. Siya lang gid. Okay. So, kay na kuno information sa area, wala pa sila isang kabulan dito ng partner. Yes, bago lang siya sa mga borders mo dito. Bago lang siya pag sa naligan semana na guwa na siya, na bali na dula daw sa boarding house siya, kagina lang man nagbalik. Okay. Kaya na lang siya nagbalik. So, miniwikat sa ila na ino. Napulis ko na lang siya. I don't know. Kay kidsan sila, wala mo sila kabalo. Sa among pag-investigar kanina, kung diin siya naghalin, hambal niya, wala mo sila kabalo, kay nakita ay lang sila sa asalan. Okay, pero na-inform sir nga member ni sa progressive group. So wala sa dito sa aton sa Timesen sa Ororico, wala sa nakahambal sila, pero may maara na kita mga initial information nga member sa muna. So subject for confirmation natin kay verification na ano ka tuod ang ina nga information. Wala pa na nabalaan sir, kung anong armas ang gamit sir? So wala pa kay pa na sa subject for crime laboratory pa na ballistic. Iba po kayo nakabala ganito ang nakita? So may nakita dito nga tatlo ka NP gadget case kaga isa ka 5 bullet. Okay. So apat na hindi pa ma-identified. Actually, kung ano nga kalibrace ng armas. Okay. Lutang ang na-recover. Okay, balikan sa Action John Diaz. Si John nag-report live sa Police Station number 3 interview sa kay Police Captain Richard Parito. Hindi pa labis established ang pinakadalawang din motibo. Action John, please come back. Yes, no. Sure. So far, in terms of motive, wala pa gid nabalaan. Yes, no, wala pa natin ma-determine kung ano gid ang motive sa pagpatay sa mga biktima. Pero hindi siya makabig na riding in tandem kay galak ato to yung suspect daw lahat. Pero may naghulat lang sa iya nga motor, sir. Yes, so bali pagtiro si Yaya, ang suspitsado ya, ara na nga daan man sa lugar siguro gahulat no sa biktima. Pag sa civilian security dito sa subdivision, nagilagas pag nila niyang kwan ang biktima. Pero ang suspect, pero kadasig dito sa unahan sa crossing may nagahulat nga motor. Tagamotang ginsakyan sang suspect. Single ang motor, sir? Motorsiklo? Yes, single nga motor. Tapos nag-match sila dayon, no? Sige, action direct? Single nga motor ang gahulat sa unahan. Yes, amo na ako din kay Police Captain Richard Parito. Why CCTV sa lugar dyan? Action direct? Why sa mga CCTV sa lugar? Sir, in terms of CCTV, kayo na, tumera na. May na-site sa mga posible pa. Sa amo niya pagpamangkot, gina sa crime scene, mga balay dito daw wala sa mga CCTV, pero balik ko namon buwas kay tungod kagi nakalain sa Chinpo, gaulan kag kadulom. So boss ibalik ko nato ng crime scene kung may ara nga possible nga yung CCTV na malapit dito kag posible katudlo man sa pag-identify sa aton suspetsado. Okay, sige. Sir, you get my gabi, sir, and God bless. Yes, mayong gabi liwat, no? God bless man siya. So, sige. Actually, si Police Captain Richard Parito, Station Commander sa Police Station number 3. So, sa latest investigation, diri nila, no, nga patigayon. Ang investigador, bago lang kabalik, diri sa may backup 3, no? Okay. Sa may Abbey Funeral Homes, istoryanan na sila ni Police Captain Richard Parito, Action Direct. So karon man nga gabi may ginapalo ang kita nga isa ka report may kang tanan ini kaso di gyapon pero batok naman niya sa police action direct. Police? So kaso nga gin-report, gin-filed batok sa police. Okay. And then halin sa may Campo Crame ang nagblatter.
Okay. So gina-check naton ini kay very interesting ni sa nga impormasyon and mahimo maangot ni naton sa pila ka mga development diri man mismo sa may syudad sang Bacolod. Pulis may kaso. Yes, Action Rec. Pulis may kaso gid kasuhan sa Kabkrame. So gin-report sang Kamkrame. Gin-report sa Kabkrame. Oo, yes, Action Rec. Pulis. Itimbre ko dati mo kay para may bakla mabuligan mo ko kaya ako do medyo ginapangita ko. Mayroon ako nga na-spot galing kay for confirmation sa Action Rec. Sige. Amo na ang pinakalang update sitwasyon diri ka naman sa area mismo sa police station number 3 Makaksyon. Sa totolan ni Makaksyon tandaan nga isa sa mga rason sa pagtugas sa balatihan sa tulawas sa mga paguyang ko ng paglabo sa ato ni malfunction ang mahigkong ako. Man mga ka-aksyon sa mga panahon ng COVID. Rekta sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz, una sa Libertad sa Aksyon sa Bacolod Action Radyo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat dyan, Diaz. Live report sa Police Station number 3. Napatay ninyo bago lagit ang interview niya sa kay Police Captain Richard Parito. So ay paginsang lead as to sa motibo ang Police Station number 3 sa sining paglutang pagpatay sa aktivista nga si Sara Alvarez. Amo pa di karon ang ginaparo padalaman sang pulis naton kung ano gid ang pinakadalom diri. Kung bala may angot ini sa pagka-aktivista ya o basi may mga iban pagid nga sarang mausoy sa pulis naton kagmangot sa sining kaso nga paglutang pagpatay karon gid lamang nga gabi sining aktivista nga si Sara Alvarez. Ang tawon ta kung anong diragan sa investigasyon sa station number 3 kaya ang mga ebidensya na sumong sa kamot sang scene of the crime operatives nga mogid ang nag-secure kanagusisa sang crime scene anom ka basiyo sang hindi pa may baluan nga kalibre sa armas lutang ang na-recover sa crime scene kag ang mga suspect according sa pila ka mga information nga nakuha sang station number 3 nga may ginsakyan nga motorsiklo after nga natabo ang insidente sa paglutang sang suspect sa biktima. Ibalong ta kung pila kitang igo ni Sara Alvarez no sa sining paglutang sa iya nga nagresulta sang kamatayon niya karon nga gabi dira sa may Eroreco subdivision sakop inisang Barangay Mandalagan. Ang report ni Aksyon John Diaz live gikan sa Police Station number 3 with Captain Richard Parito. Ginadulog man sa Kalawan sang live
Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio! Aksyon Night Patrol! Magabindira sa mga taga-barangay Concepcion, Talisay City, John Ray, John Paul, Tita Kuoy, Tita Mitoy, Tatay Tabon, panamyaw halin sa kay Jing Bretanya and family. Kay nunoy gimapang da may gabi kag salamat man kay Rosemary Yanson Hungko and family nga nagapaurok-urok gid sa Action Night Patrol program. Good evening, Yado. Happy 51st anniversary and congratulations, Action Radio. More power and God bless years. Alin kay 7583. Salamat man kay Manong Emil, kay Manang Nilida Lopez, kay Manong Mario, kay Manang Linda Berdifrado and the family. Kagdaraman kay Marjorie Bolontate and family tanan sa Florenceville. Barangay Panokoy nagapaurok-urok kit pamati sa Action Night Patrol program. Sa kay Jude Gales Makawili, John Flores Oñate, Helda Kiatson, Mary Joy Balgos, kay Kinmark Lasco, at kay Toto Michael Angelo Cirudo. Nagapaurok-urok kit sa Action Night Patrol. Sa kay Primo J01, Arthur Magbanwa Swangke and family. Dira sa Bago City, manandira nga paurok-urok kay Daisy Tupas, kay May De La Cruz, Jocelyn Liboon Dispuho, Jude Lawrence Litonhua. Araman ga paurok-urok gid sa Action Night Patrol program. Sige. I-check na mga report na gikan sa atong sining mga correspondent. Unang to report live gikan sa Northern Negros. Ang atong sining kadis sa PNP Connection. Standby sa report na aksyon na Tamon Forte Escalante. Kag Sagay Connection. Standby man aksyon na Percival Villamor. Ang atong sining Central Negros Connection. Unang to report live gikan sa Ciudad San Cadiz. Ang atong sining kadis sa PNP Connection. Natipon nga mga police report ni Aksyon Roger Gotev. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Radio! Ito ang Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio! I-check na si Aksyon Roger Gotev kung malalagyan sa Liga Tsempo. I-unahon to report ni Aksyon Tamon Forte. Line number 3, tamang gabi. Please come in. Gabi sa atong matagpanamati sumugman sa programa Action Night Patrol. Dua ka mga persona actually Eric ang ginserbihan sang warrant of arrest kahapon nga adlaw Agosto 16 tuig 2020 pasado alas 10 ang hapon sa may sitio Candies, Barangay Paraiso, Ciudad San Sagay. Sa persona naman iya nga among wanted person si Ryan De La Cruz E. Grande, 34 anyos, may asawa, residente sang Hacienda Lourdes, Barangay Puntanisa, Manapla, Negros Occidental. Gin-operate si Action Eric sang joint operation sang Elementoya sa Sagay City sa supervised Major Albert C. kag ni Police Staff Sergeant Jess Arnado Warranty NCO. Upod sang mga kapulisan man sang Manapla Police Station led by Police Captain J. Nick E. Bermudez ang COP sang mahinabitan niya police station ba kaging serbian ining persona sa warrant of arrest ng may criminal case number 1286-40 sa Republic Act 10591 o kung sa illegal possession of firearms. Kagin issue ini kagilagdaan ni Honorable Judge Dinadol Chongzon Trosyo, presiding judge sang RTC Branch 40 nga nabase sa Silay, siyudad sa Silay. Napitsan isa sang Hunyo 8 tuig 2020 kag nagrekomendar ang korte sang balor 120 mil ka pesos para naman iya sa temporaryo nga kailwayan kag subong ining persona hunong sa custodial sang custodial facility sang Sagay City PNP.
Ikadua nga persona action Eric ginserbihan man siya sa warrant of arrest kaina pasado alas 9 sang aga Agosto 17, 2020 sa may crossing dito Barangay Bonifacio, Ciudad Iasang Sagay. Nga mo naman si Gilbert Narciso A. Barok alias Buyet, 44 anyos, may asawa, kag-residente sang Sitio Palanas, Barangay Old Escalante, Ciudad sa Escalante, kaina pasado alas 9 kag ining iyang warrant of arrest may criminal case number MTCC-8859 sa kaso naman iya nga illegal fishing. Kag nagrekomendar man ang korte sini sa iya sang 36 mil ka pesos para naman iya sa iya temporaryo nga kahilwayan. Kag ini nga kaso iya action Eric may criminal case number 8860 for direct assault. Kag bangod sini naghatag man ang korte sa iya sang 36 mil ka pesos para naman iya sa iya temporaryo nga kahilwayan. Kag ini nga warrant of arrest gin-issue naman iya ni Honorable Judge Diana Marieta C. Cabusaw, acting presiding judge sang NTCC nga nabase diri sa Ciudad Sagay na pitsa na Agosto 12, 2020 kag subong ining persona hunong sa custodial facility sang Sagay City PNP. Tamyaw lang naton sing maayo gid nga gabi, purok-urok sa pagpamati sa Action Night Patrol, Pastor Danilo sa Pantaw kung siya Panimalay, sa Banwa Sang Morsia. Gikan diri sila sa Sagay. Action Tamon 14 report una sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kay Action Tamon 14 live report gikan sa Northern Negros ato sining Sagay kag Escalante PNP Connection. Ang report ni Action Tamon 40 giradulong sa kalabasan TTX 5-minute capsule sa imo sining pag-exercise hindi magkalipat nga mag-detoxify. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. May gabi nila kay classmate Marley Dolido Magallanes sa kay Edin Gatilugo kag kay Mrs. Frankie Alojado. Gamonitor sila ni Maya de la Cruz, JP Ahina, kay George Lim kag Gary Gonzales, sa kay Juby Istanda Joso kag Carlos Mamon, sa kay Josel Espolgar nagapaurok-urok yun sa atong sininga pagpangalagan, sa kay Tox Huen, kay Melanie Opeña kag Remy Marfil Tacon Lloyd Jr. Halin sa report ni Aksyon na Tamor Forte, balikan ang signal ni Aksyon Roger Gutib. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon, Aksyon, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Action Night Patrol Field Reports. Line number 3, Aksyon Roger Gutib sa report. Jermaine Gabi, please come in. Yes, Action Eric, may gabi sa ito mga aksyon sa mga balita. Action Eric, ato man sila madulong, sila matinion sa update dire sa bahin sa Ciudad Sagay sa COVID-19. Panahin nga lockdown karo Action Eric ang amon dire nga Cadiz Dialysis Center. Bakon siyang pagka positive siyang isa ka nurse nga naga-duty sa among dialysis center. Kag sunod pa sa kay Dr. Maria Victoria Ibanez. Ini nga tigang kinanglanon gidman agon nga matapos nga nag-confirm nga nag-positive ini nga nurse iti kinanglan nga ma-disinfect ang lugar kag may ara pa na tracing ka mga empleyado nga wala gani pagwa kag ini sila agin
swab test action Eric sa payag ni Dr. Maria Victoria Ibanez sa City Officer sa siyudad sa Cadiz kamay sining pagsira anay sa sining pasilidad ang Cadiz Dialysis Center. Oo, yung lockdown ni Kadir kay isang Thursday, medyo public kami nga ilang nurse na staff. Kaya na gano'n sang mga COVID na symptoms. So, ginadmit siya and it turned out Sabado sang gabi, nagwaya result positive siya sa COVID. Amo na nga, may mga pa-close ka kay check namon tanan ng mga staff, yung swab namon tagapon, base sa mga dialysis na patient, kasi mas-swab kami karon sa hapon or sa buwas sa aga. So, kay Dr. Eric, wala ito mga follow-up kung bala naka-swab ang City Health Office tapos nga iniman gani mismo ang pamilya sang nurse nga nag-positive action Eric ang gin-isolate man dito sa area sa St. Andrew Park Place ang amon diri nga isolation center. Ginpatikan gilayon ang contact tracing kag subong man ginahibalo pa man subong kon bala din ginakuha sa among nurse ang among virus action Eric. Contact tracing na kami ang family ng nurse dala na namon sa isolation facility. Ang mga nakadtuan nga mga lugar din pa home quarantine na namon. Until nga makita bala namon nga kung may nag-exhibit ng flu-like symptoms, ayon sa gida, ipadala na namon sa isolation facility. Oo. Sa itong pag-treatment, Dok, may nakuha sa nurse, Dok, ang virus ni? Nagano diya kay natingala kami kay according man sa iya, wala man siya restriction travel sa Bacolod o sa iban, diri man lang siya sa Cadiz. So, may possibility nga base sinti man, wala man sa kabalo, or base sa mga upod din man na nurses. Galing kay base, nagmabukid diya resistensya siya, nagbilangan na katsyag. So, karon na Eric, ginakabig na nga ini isa ka local transmission nga arena sa siyudad sa Cadiz ang local transmission kaya sa naligan nga mga kaso, may-ari man isa ka mangingisda nga nag-positive man sa bahin sa Barangay Daga, pero ay familia ti may kay nag-negative man to, pero hindi tayo makabig nga local transmission kay kung nag-positive ang pamilya within the family kag wala sa community transmission o kung local transmission sa community. Ang iniya naman karon ginalantaw nga ti isa na ini ka ginakabig nga local transmission kag padayon pa ang contact tracing sa amon diri nga LGU kung sabay sang IETF may kantaran sa sini. Kaya consider na natin nga local transmission kay kasubong hindi pa gud makita kundi yung makwa until nga malantaw sa ang tanan nga swab sa mga pasyente at sa mga kaupdanan niya. So, confirmar man action Eric ni Dr. Ibanez nga may aray kami apat ka mga call center agent galing sa Bacolod. Nga nag-positive ba na action Eric sa karon na. Ang isa action Eric, ara na sa siyudad sa Bacolod, siya magpauli ka may bata siya, nagpamilya dire, pero positive na siya. Samtang tatlo naman nagpauli dire, pero sang naibaluan nga ini sila mga call center agent galing kay na kapauli sila sining nga balay. So pagpauli sila nga balay pagkabalo nga mga call center agent sila sige katuan sila sa Intelligence Task Force kag gina-isolate gin swab test kag kahapon man nag-abot ang ila sini nga result nga sila nga tatlo mga nag-positive man sa COVID-19. Amo man ni ang payag kag konfirmasyon ni Dr. Maria Victoria Ibanez may kantaran sa sining report. Ang mga kami balagyan actually apat yung nagpag-positive na sa call center agent ng Kilapanan. Amo na ginangyo ko sa palamati na kung call center agent ka mo, paliyog, before ka mo magpuli sa inyo pagtatagsa ka LGU, pakigamot ka mo sa hotline sa nga ATF kay actually kaya kami yung call center agent na nagatawag. So, ang among hinahimo kung nakakakain na series, napapanaw ko sila sa may series quarters. So, napick up sa DRM.
Ang natabo na yan sa tatlo, nakapulo ini sila sa ilang balay. So may active atong bihers, active mga atong tumuluyo, naka-report ba yun na may nagpulo. Amo na nga nakuha natin sila kag nakaswab. So it turned out, nagpasitig din yung tatlo. So amo na nga nang ginamba ko, basta bala may akad ka nga ginapasitago, paliho, pakigangot, kamusamon sa City Health, sirit lang pa, ay hindi lang ni para sa hinit at sa pagkakapamilya, pero pakabilis yan na ginawang kabisyon, na protection. So kung nandito ni Pagimoon, nandito silang sulit, mapareho kita sa Bacolod nga sa Subong, hindi na nila ma-determine ng contact tracing kaya damagabot na din nakasip. So, amo ini at suneri karon ang ginakabanakan man dire sa may siyudad sang Cadiz kag ginatinguan. Alert pa ninyo mga Cadiz nga city official kag taga health office action na Roger. So, gani timayo lang kay subong yang amon man ding nga border control do nga silising iba niya nagbalik sa ECQ how. Okay. Timayo mo na. Kag ina-exito sa pulis na ang border control nila. Pero malutsan niya po aksyoner. Kaya matigas sakay sa series ang mga call center agent. Kapit pa, ining executive order number SGA 035-2020-020. Ang mga pinamag o nga executive order ni Mayor Manning Escalante nga nag-provide siya sang mag-o nga precautionary measures na protocol sa sining COVID-19. Actually, hindi gid man siya do ka higpit malakon lang taon kay ang nabutang mala dito nga kon taga Bacolod ka, makapauli ka di o makakanto ka maligan ni siyudad sa Cadiz, pero kailangan balik ka man dayon, hindi ka magtiner sulod sa sulod sa 3 kadlaw o maglapo 3 kadlaw. Okay. O kalbaw ko negosyante ka kag kon halimbawa mayara ka ginasikaso diri ka mga papers mo, pwede ka matagaan sa mo kalawig mo ang 3 kadlaw para nga masikaso mo tanan mo nga dapat i-asikasuhon diri kag magbalik naman labi sa Bacolod. Mag-amo na iya nga halin ka sa Bacolod, mag-amot diri. Amo wala sa mga call center agent. Pwede sila iya maka-pauli diri. Ang nabutang diri nga call center agent ka, automatic PUM ka under monitoring ka na yun. Inakon mabalaan, pero kung wala man sa coordination, di pwede malay mapuli ka diya. Halimbawa tag 2 kadlaw, 3 kadlaw balik ka naman sa Bacolod, kahit ara man ang nakasaad sa sininga memorandum o sa sininga kuan mo nga executive order. Amo man ang taga Cadiz kung magkantos Bacolod kag magtiner siya na iya lapaw sa 3 kadlaw, pag-abot ni PUM siya, pero pamangkot na mamonitor ayan sa ngamon di nga ITF kung wala man abis ang may maghatag informasyon na kung ma-validate nila aksionerek. So amo na kinanglanon. So subong ang isa ka lugar na sa barangay Tanampaan, in-lockdown ang lugar sinisang nurse. Agod ba disinfect, no? Agod ba disinfect kag ang iyas ni pamilya ara naman sa isolation center. And then parahin pa ang contact tracing kung may baluan kapangaduha na ini aksionerek ka kaso sang nurse nga positive diri sa siyudad sa Cadiz. No, ini ang nurse karon sa Cadiz dialysis center. Ang Cadiz dialysis center hindi na iya sa gobyerno. Kundi nga ini siya isa ni siya ka private ni siya. Kaya damo nagapadialysis dira. Amo na gani nga subong ang tuyo sang City Health Office ang Intelligence Task Force nga i-connect na lang gid sa mga LGU. Kay man ang nagapadialysis dira may ara Escalante, may ara Sagay, may ara Manapla, may ara Victorias. Kaya malapit-lapit direksyon direkte karon amo na ang obrahon sa IATF nga ipang contact trace na kung sa diin. And then kung bala may ara sila cross contact sila kay isa ko gani kamigo nga taga-sunod sa Escalante salesman na sa sanguna sa tonsiling inimaluan kay iya ginagalingan nurse so nga ginswab man siya kay nagapadialysis man siya na. So amuna no, local transmission na suno pa sa kay
Dr. Maria Victoria Banyes. Ang total positive syudad sa Cadiz Action Eric Okay. as of this August 17. August 17 karon gini. Yes, no karon adlaw. Yes. Total positive is 45. Ang naka-recover mayo-mayo ni kay 30 na. Ang active abi subo nga nagapayo-ayo amo ni ang 15. Di sa 15 ni may duwa na di ka mga nurse. Ang isa nag-duty sa Cadiz District Hospital. Okay. Ang isa naman dire sa sining dialysis center sa siyudad sa Cadiz Action Erica. So masibod-sibod kag mauti dira inyong ginahimo nga pag-secure sa mga border control di Action Roger. Tiyan mo na, uminyo ulo stricto gid si Police Lieutenant Colonel Robert Mansuito. Sila nga kung magsige pa kuno nga halimbawa may disuntuig pa. Yeah, pudlay na kuno panglaghap sang budget para nga i-suporta ka bisan pagkaon na lang sa mga kapulisan kay sa mga volunteer nga rada. Why may mo na si Lieutenant Colonel Mansuito kung suportaho niya gina? Sa liga, tos ligo sir kinamit sa pinaksiyo at lapya gibutang sa dalawasi ba? Oo. Sa liga, alina sa kay former Mayor Patrick Escalante kay gin padalaya di kay pare bulig sa mga ara sa border monitoring control. Ati may mga nagabulig magalis ato nga pulisan ng Action Roger Ate si Toto Alan Daniel Bla, ang isang fishing operator. Okay. Pero may kapadala na sa sa police station. Ang isda, may ara ko isa tag 5 kabanyera. Good naman. Kung isa gani matabuan nga to gani katigalas misis pagabot 5 may isda dio. Dinalin ni police station, yung grabe na bukas police station. Ayo di purma. Ate abot naman ni misis mo kati ko may makalukayuhan ito ginawulwas likan ka man mo. Hindi kayo isa sila ni Marquito. Niya ba si gusto mo magpaksiw? Mahuya mo ng pulis hindi magkatag si mo tayo. Gusto raka mo tayo permi kagatamod mo. Sila ko din sir niya ginatag ni Toto Alan Daniel Gin-donate para sa sikuti bawa mabulig man ko kaon. Sige na, damo mo na. Yati balokay ikaw pigado ka man. Ang ginatagaan sila ang mga pigado. Ayo di purma. Limo ulambet at rin sa kayuhan, sir. Musa kayo sakay kasi mo sabaw ng sir mo. Dili ko, dili ko sir si Tosi. Grabe ka lagi mo, sobra-sobra ka lagi mo yung may puli ka na balay mo, ikombin mo sa si Tosi pa. Dili niya ka. Sa bagay, mo lawag mo na nang imo lawag mo lang na, pero kung may arat Yawat pa man. Kaya mo na sinere ka. Matulotaway sa mga kriminal yan kay file na ito kaso ang pito tanan ka mga tanan ka ito ka nagatungit so mga ginang to Ano pa ito kaso? File na kaso pero regular filing lang wala sila may inquest okay. Kahit gamay mo lang ang prescribe or retention mo pagwa sila pero siningapon file ang kaso batok sila sinere ka. Ate mo na, hindi mo sige tungit. Kaya man, 30 mil naman ito palang itaon sa to. Kada isa para nga ikan sa action erect. May mga Lois na ganyan mo, madara na kilo-kilo. Gani mo na. Ginapaksyonan lang sa tanan nga mga himata bala kang parente. Although ate, hindi magisubong mayo magtumpok-tumpok bala. Pero pabalo lagi naton nga si Guy ang remain bla bangkay ni Guy Corativo Chavez i-transfer sa ila puluyan dari sa Mahitalon buwas kay sa Biyernes na iya sining lubong. Okay. So halin sa Bless project ma-transfer sa dari sa Mahitalon. Actually kung siya ang iya sining bana kasubo bla sunere kay iya bana naglakat nakasakay na bla ini kapon na sa gikan nga adlaw amo man ay pagkatabo nga ging cardiac arrest siya generik 43 charges pala niya ang ba na ini sima niya no
Si Manang Bana, ya. Ay, so... So, prego ka excited, sinere, kaya daw sige ko nung daw try and try bala. Oo. Kaya makabalik, karon nakabalik na. Ay, tiya. Iti, nagasakay na sa barko, gipabalo to siya nga, temo natin, di ba siya kabalik na di. Oo. Hindi na isla magkitanay. So, sahay, malawig-lawig pa na, hindi pa siya kabalik, baga pa siya kasakay ito, bong. Oo, ang iya, aksionerik nga Bana, utod sa kasawa ni Police Lieutenant Colonel Robert Mansueto. Utod sang? Ang Bana, sinini Guy Curativo Chavez. Oo. Utod, atong Seaman, utod sa asawa ni Police Lieutenant Colonel Robert Mansueto. Okay. Tiwai magiging problema, kaya raman na skill Mansueto, makabulig-bulig ano sa... Yes, na, bayaw, no? Bayaw? Bilas. Bilas siya, oo. Ara mas Colonel Mansueto, magabulig-bulig sa bilas siya da. Tiga naman tayo. Actually, dito magkuligan nga gabi at naman to si Colonel Mansueto. Lipay mo tanis Colonel Mansueto, nakasakay uto dyan, ano mo, ang sawa sa uto dyan, napatay man. Gani man. So, i-transfer siya buwas dari sa ilagi dyan nga balay kaya atot sa balay siya ugangan. Bali sa ugangan man ni Police Lieutenant Colonel Robert Mansueto, dito siya nahaya. So, i-transfer sa ilang balay sa may Hitalon para sa informasyon. At least bugos ng at least dyan bugos bantong paminsaron sa utod ni Colonel kaya tiyari mo dis Colonel isa man na kasi siya magkalito na kambal nga istorya nga di na lagi ka magkabalaka pa dati anong tali karon di man niya itong gusto ka bubutong mas Ginoo gani man so ipamtang mo lang mo kagulingon kay kami na lang dari may balo sini may bata ni daw 3 bilog bila mo vlog ko naman nagko naman aksionerek, no? Timayon, at least bugos to. Ito pagabuhi, kaya matisiman mo. At least bugos, aksyon Roger, paminsaron to sa utod, yung bago na kasakay, ito katiyari, hindi siya utol, yung bulig man, gani man aksionerek. Ngayon na, kung wala siya may nagabulig, iti, siyempre, mabulubugat, giti. Ate mo na aksionerek, tawag galing sa pamilya lang ni Lieutenant Colonel Robert Mansueto, pabinuligay, aragid. Gani man. Kita sa itong ilang unity pagka-bota to. Mami man pun ba kami ito panyapon ni Colonel Mansueto, pun ba kami panyapon dito kasi napreparar na panyapon. Salbar naman Ayo di purma. Natural yun wala ka man pili, lubong bunyag, patay ba? KBL ba? Ano yung pansit nga pagpalawig ka buhay KBL ba? Kasal, lubong bunyag mo. KBL, kasal, lubong bunyag, darasa. Pati isda. Basta may abil-abil Gani. Nabawya. Dito na na siya gani. Sa balita ko na sakti. Nabawya. Ini si Aksyon, Roger Gote may report. Kamakulon, Aksyon Radio! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat gid Aksyon na Roger Gote live report gikan sa masyudad sang Cadiz. Ang police report na Aksyon na Roger Gote giradulong sa kalaban sang Mighty Sea. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Mga bidra sa kay Toto Jackson Vicente Laguna, sa kay Lida Zamora Yamagichi, sa kay kay Bebot Rojo Jr., sa kay Marisol Ticao, sa kay Sir Edwin Pineda dira sa New Jersey, kay Rica Nisya. Kami ako dira Lolo Johnny sa Magalyon, kag Papa Joe, Mama Nalin, kag mga utod ko ga monitor gi sila. Sila ni Jolene Villarin Alvior.
Ginatamya ko lang dira ang mga anak ko, Divino Catonina sa La Carlota, Joseph Catonina sa Valladolid, bao ang hepe dira nga mapisan. Teresa Ponclara kag Abraham Ponclara sa San Enrique. Alin kay Teresita Catonina, asawa ni Juan Gro, ni Sir Joseph Catonina. Sa kay Nick Kai, mayang gabi gida. Kay Rejan Tan Villalon, kami ako na si Papa Rinaldo Villalon. Jocelyn Kalamaan, mayang gabi gid kay Ray, kay Noel Magbanwa Lagos, kay Norberto Margalio. Rimia Diaz, Ramon Jr. Palacio, kag RG Altara Puzon Montaño. Kapaurok-urok si Jackson Vicente Laguna. Salamat kita. Halin sa report ni Aksyon Roger Goteb, may balos man nga report si Aksyon Tam Monforte. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Yari sa Aksyon Percival Villamor, line number 2 sa report first. Mayong gabi, please come in. Mayong gabi, Aksyon Eric, kagsubong man sa aton nga mga suki nga tagpalamati sa Aksyon Night Patrol. Isa iya ka high value target ang ginatugis ang aton kapulisan ginlagas ini pinaagi sa buy-bust operation. Ang buy-bust operation ginkandak sang aton kapulisan alas 4:30 sang hapon sa pagpamuno ni Pulis Colonel Junel V. de Guadalupe, acting Chief of Police sang siyudad sang La Carlota, no? Kag upod dire ang aton kapulisan man Drug Enforcement Unit nagkandak sang buy-bust operation dito sa Canson Subdivision, Barangay 2, La Carlota City. Ang suspitsado dire, Aksyon Eric, kilala dire sa Samuel Remoriata Argilies, 56 anyos, isa kabalo kag isa ini siya Aksyon Eric ka retired Armed Forces of the Philippines, no? Membro ini siya sang AFP. Kag ini siya pumuluyo man sang Canson Subdivision, Barangay 2, La Carlota City. Nakuhaan kag nabaklan ini si ang suspect naton sa isa ka heat cell transparent suspected shabu, kag na-recover sa iya ang 3 pagid kaputos sang suspected shabu, kag isa ka 500 piso, kag isa ka cellphone nga Nokia nga dikipad, kag ang parapernalyas nga nakuha sa iya, kag ang kiluan ini sang shabu, Aksyon Eric, bali isa ini ang nakuha sa iya. Kag ang estimated value nga nakuha sa iya nagadalagan sa 6,800 pesos. Karon ini ang suspect nagapangatubang sang violation sang Republic Act 9165. Kag karon ini ang suspetsado nahunong sa custodial facility sang La Carlota PNP. Liton kita, Aksyon Eric, diri sa isa ka barangay sa siyudad sang La Carlota. Ini man kabahin man sang COVID-19 update, may isa iya kasityo diri sa siyudad sang La Carlota, kabahin sa barangay Batuan, siyudad sang La Carlota. Ini siya lockdown sang aton pinahangga nga city mayor tungod nga positibo sa COVID-19. Kagina nga sityo sa sityo Kawayan, Barangay Batuan, siyudad sang La Carlota, may ara ina siya Aksyon Eric 50 ka pumuluyo kagin lockdown sang aton siyudad sang La Carlota, no? Kagin paidalom sa 7 ka adlaw nga wala anay sang magaguwa sa sina nga lugar. So ari pamatian naton ang interview sang Aksyon Radio sa kay Kapitan Bini
Abraham sang Barangay Batuan, La Carlota. Tapos buong ito dengan lockdown sa may puro kawayanan. So, 50 na panimalay sa order na ni doktor para mag-safety ang pumuluyo sa Carlota kay San Batuan. May isama kita dira sa may Purok CBC, isa sa Revision Paet. So, bali 58 tanan ka panimalay ang na-lockdown sa Barangay Batuan. Kami ang mga barangay opisyal, hindi lang sa Barangay Batuan, sa bilog nga Carlota. Nag-ayaw kami tanin nga mag-cooperar ang tanan nga tao kay wala sang gulong subong ang crisis nga ginatubang naton. So, nag-ayaw gid ako sang suporta sa pumuluyo nga kung ano ang gina-implementar sa syudad. Ato nang tumanon kay para magyapon sa aton kayuhan. So, mas mayutan unang tao magpalamati man kung anong gina-order sang aton mayor. So, amo ato ang tingog ni Honorable Kapitan Bini Abraham sang Barangay Batuan, Siyudad sang La Carlota. So, nag-ayo siya sa bugos nga pumuluyo sa siyudad sang La Carlota, ilabi na gid sa 14 ka barangay nga magsunod sang protocol sang local government sang siyudad sang La Carlota kag sang mando man sang pinalangga nga Mayor Honorable Dr. Rex Salandoon, Mayor sang siyudad sang La Carlota. Amo ini ang nakuha naton nga balita gikan diri sa aton nga area of responsibility sa siyudad sang La Carlota para sa Action Night Patrol. Una sa balita, una sa aksyon, Action Percival Villamor nag-report sa Bacolod, Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Action Radio. Salamat kit Aksyon Percival Villamor sa imo sa report live gikan sa Central Negros. Ang balita ni Aksyon Percival Villamor giradulong sa karawan sang Santon Plus Coffee Mix. Nami ang banding, nami ang istorya, nami ang feelings, ka-relaxing, kung inom ka sang kafe. Nabinagid nga healthy coffee, katulad sang Santon Plus Coffee Mix. Santon Plus Coffee Mix, imo ini sa Santons, soya, kag balunggay. Santon Plus Coffee Mix, may kafe ka na, may bulong ka pa. May gabi dira kay Toto Raymond Alarcon Sagal Jr. Nagapaurok-urok pa sa gliyo. Hasta subong nga gabi. Sa kay G. Will Brewer dira sa California. May dira nga pagpaurok-urok pamati sa Action Night Patrol program. Kay Richard Espilita, Jocelyn Tixon, Ronel Traico, kag kay Joe Alabanzas. Sa kay Siray Jose Dani, haraman kay May de la Cruz. Padayon ang yasiling nga pagpaurok-urok sa Action Night Patrol. Sa kay Elmer John Ferrer, kay Police Captain Elmer Bonilla and family, kag sa Kapulisan Station number 6, kapaurok-urok man, Ana Maria Uhoy, haraman nagapaurok-urok diri sa aton sini nga pagpangalagad. When we come back, balik ka report ni Action John Diaz pagkatapos lang sa aton importante nga mga pahibalo. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga
istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na
Mabudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakulog sa lutos. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Ayos, may gabi dira sa kay Mr. and Mrs. Armando Cabilis and family sa Canada, God bless. Sa kay Rose Cervantes Caram, sa kay Janet Laos Bautista dira sa La Carlota City, kag sa kay May de la Cruz, salamat gid sa inyong pagpamati. Sa kay Joy Dipon, kag sa kay Mary de la Cruz, sa kay Venice Ann, gapa urok-urok yun. Balikan ta si Aksyon na John Diaz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Yari sa Aksyon John Diaz, sa balik ang report John Tiskamak. Tanggap na aksyon na rin sa 17 ang kadamuon sa magkapormadong kaso sa COVID-19 sa Barangay 18. Sunod rin kay Barangay Kapitan Madeline Diaz, nagagwa ang resulta sa RT-PCR test ng anom ka mga persona kung sariin ang isa dari ang landlady sa isa ka nurse nga una na nga nagpositibo sa COVID-19. Ang masubo dari kay ang bana kag duha ka mga kabataan siling landlady ang nagpositibo man sa COVID-19. Isa man ka persona nga nagatener sa pareho nga puloy-an kung sariin nagarenta ang nurse. Pag nagarenta man ining isa ka empleyado sa Hold of Justice, siya naman ang nagpositibo sa COVID-19. So kung sumasumahon, dara sa ginatineran ng nurse nga nagpositibo sa COVID-19, may 5 ka mga persona nga may himo niya nalatnan sang baratian aksyon ereka. Kaya kamang indik naman sa area sa Purok Everlasting, isa ka pulian nagpositibo man sa COVID-19 ang pagkaisa sa isa ka maestro una na report nga nagpositibo sa COVID-19. Yari sa Barangay Kapitan Madeline Diaz sa Barangay 18. No, ang sabi bali, 1 sila, inang 5. Limagid. Isa ka taga Hulog Justice, kag-4 ka pamili. Okay. Oo. Bali ano yan, akap? Ang landlady lang, ang tagiyan ng Tambanilyo. Okay. Landlady lang. Doon sa tiyak, kabalo ka naman subong sa akon, nga bali, sa tiyak dito. Amo mangya po nga binyo sa may bali may isa ka nagdugang. Oo. So bali ang subo nga 18 nagri tong isa, ang isa wala. Bali inless sa subong 17. Wala pa sa line-less. Okay. So ano tabon? Kapitan Madeline Diaz ng Barangay 18. Balita gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. So nasa na sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Night ka. Salamat dyan sa imo sining report. May gabi dira kay Toto Salderi Store and Family. Ara pa si Paul Alvin Cuenca kag si Yeye Leonedas. Sa Occidental Mindoro, ara man si Ray Mark Lamayo. Kiss me goodbye, kiss me goodnight. Pagi sining maron na Action Night Patrol Program. Lunes kedisyon. Magatakop ini temporaryo. Balik ini Buwas Martes. Opod kay Loverboy Action Marlon Hinavay. Kiss me goodbye, kiss me goodnight. Pagi sining abanon. Opo diri sa aton nga mga patrol la unit reporter sa action nga napalakad karong gabi. Action Roger Guti, Percival Villamor, Tamon Forte of course Action John Diaz, Action Papang Nixon Tamo at kapiloto sa Patrol 2 Crosswind Patrol. News Center Action Andy Pensor, Technical Partner Studio A Broadcast Engineer Henry Pulgar, Backup Security Guard Tunog Banwa, back to back ay Security Guard Campaner with IT Expert Action JM Baikin. Transmitter Control Tower sa Barangay Talok Syudad Sagbago, Broadcast Engineer Edward Balico back to back kay Security Guard Rene Cordova.
Sa alas akong station manager, Action na Magbanwa, Production Chief News Director, Action Rex Cantong, ang inyong lagad ang Kurman Action at Petro Program, Lunes, Tup-Tup, Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, nagsaling adios, amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat, antes magtulog, magpangamuyo, sa iyong papangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog a kwerpo sa Action Radio, Bacolod. Sa kay Juan Roberto Nanit Delioso Sr., may paapas kag may pahabol pa. Una sa balita, una sa aksyon, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.